Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Costa Azura for men and women. Iyan ni siya ni Tom Ford. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede pa sa tanan. Kag tanan nga pahamot amo na kung tulokon. Kag o de parfum ni siya butang balon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, presko kag makahang kag makahoy, amo na siya kung simutan. Angay siya sa may init nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have driftwood, seaweed, agarwood, ambret, cardamom, kag celery seeds. Ang driftwood, mala kag maalat nga nota. Seaweed, maalat kag dudagat nga nota. Agarwood nga pampadalom. Ambret, matamis kag dubulak nga nota. Cardamom nga pampakahang kag celery seeds nang mainit kag duduta kung simutan. Kag for the mid, we have cypress, lemon, lavender, yellow mandarin, myrtle, kag artemisia. Ang cypress mala kag duduta kung simutan, lemon nga maaslom nga citrus, lavender nga presko kag tinlo nga nota, yellow mandarin nang matamis nga citrus, myrtle nang do herbal kag matamis kag presko nga nota, kag artemisia nga do pait kag herbal nga makusog nga nota. Kag for the base, we have incense, vetiver, oak, olibanum, mastic, kag vanilla. Ang incense do uso kung simutan. Vetiver, kuskus, do hilamon kung simutan. Oak, nang makahoy, kag duduta kung simutan. Olibanum nga berde, nga makahoy man, kag makahang kung simutan. Mastic, do turpentine kung simutan. Kag vanilla nga komportable nga nota. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may ibang pa kamong mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa duso naman, bye-bye!